This news is brought to you by. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Ginklaro ni Public Safety and Transportation Management Office o kan PSTMO Head Jack Kunlo nga wala ginapatay sang Iloilo City Government ang mga street lights sa syudad ilabi pa kung gabi. Ini ang kasunod sa mga concerns sa mga pumuluyong ginpalabot sa Radyo Bandera Iloilo kag pagkabalaka nga mahimo matabo ang mga krimen bangod sang madulom nga mga karsada. Sa interview kay Kunlo ginpahayag sini nga mas ginpatimprano sang syudad ang pagpatay sa mga suga sa dalan kag ini ang nagadugay lang sang isa ka oras agod nga makatipig sang kuryente. Suno kay Kunlo, wala ginapatay sang syudad ang mga suga. Sa tion sang gabi sa baylo ginapasiga ini umpisa las 7 sang gabi, tubtub las 4 sang kaagahon. Dugang paniya i-coordinate sang PSTMO sa Task Force Voltahe ang mga reported nga mga madulom nga karsada sa syudad. Mangod mahimo nga guba o konpundido ang mga suga kag kinahanglan nga islan o kon kaayuhon ang linya. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Ini si Kabandarang Alex Escalante, nagabandaras ng matuntun nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera